Isyo. Serbisyo Publiko. Action Radio Philippine Standard Time, 1:29. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Tagkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by Ibuprofen and Paracetamol Alaxan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban, Alaxan FR. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class. Ria, World-class quality. This portion is
hapon naman sa iton mga palangga nga mga tagpalamati kag welcome naman sa iton pagpangalagad karon nga adlaw Huwebes sa programa This is My Life. Hulyo 16 tuig 2020. Ang aton man pagpangamusta sa inyo dira samtang nagapulupahuay kag naga-relax ang aton mga palangga nga mga tagpalamati sa siningation kay sigurado man si Tita Wilma nga nagkapanyaga na. Ang iban medyo masako-sako pa, pero okay lang ina. Ang pamangkot ni Tita Wilma nung aton dira sudan sa pagpaniyaga, na? Okay, padayon kita, na? Padayon gid kita sa pag suporta sa tagsa-tagsa para man sa aton safety sa aton ginapakig-away sa karon batok sa COVID-19. May mga nag-aayo, may mga nagkakaapektuhan, may mga nagkatapikan, pero sa gihapon kita padayon man nga nagahalong para mismo sa aton kaugalingon kag para man sa aton mga palangga iya nga sa aton tagsaman kapuloy-an. Amuna nga ang aton gid lamang pahanumdum sa inyo as always ang mga dapat naton himuon para kita mangin safety kag makabulig man kita sa aton isig kapareho. Hindi bala? Amo lang na nga kung hindi man lang importante ang aton kaladtuan, dira na lang kita sa sulod sang aton panimalay. Obserbahan na ito ng katinlo, hindi lamang sa aton kaugalingon, kundi sa tanan nga bagay. Pati na sa paminsaron, kung tinlo pinsar mo, happy ka, di ba? Kag kamag-an sang tanan. Ay hoo mga anak, sa kutob sang aton malabutan sa karon nga hapon sa pagpangalagad sa This is My Life magluwas lamang diri sa Metro Bacolod. Siyempre, Tita Wilma, probinsya sang Negros Occidental, Bugos nga isla sang Negros. Kag sa mga kaiping naton nga mga kaislahanan, kamusta kamo dira sa Panay? Sa probinsya sang Iloilo, sa Antique, sa Rojas, kag Capiz. Dira man sa may Romblon, kag sa Palawan, sa Masbate, kag siyempre, dira man sa pati sang Bohol nga nagapatamyaw diri sa aton ang aton pagpangamusta kag ang pag-remind man sa inyo sa paghalong. Sige lang, Tita Wilma. Kag kita diri sa nahambalan ni Tita Wilma sa siyudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental nagapabilin kita na sa Modified General Community Quarantine. Ika-apat na niya kahigayunan nga ang probinsya sang Negros Occidental na paidalom sa Modified General Community Quarantine samtang sa siyudad sang Bacolod ika-3. Correct? Yes, Tita Wilma. Sa liwat gamay man nga update na sa aton sini COVID-19 local, of course diri sa siyudad sang Bacolod nadugangan sang 3 kay positive, di ba, sa update. So may 66 kita kapositibo na diri sa Metro Bacolod. Samtang sa probinsya sang Negros Occidental, may 243 tawi hinay-hinay kitapos kagid karon ha. May 243 kita ka kaso sang COVID-19. Muna siling naton kinanglan hinay-hinay gid kag pahinayon pagid naton ang pagdugang sang numero sang mga apektado sang COVID-19. Okay mga anak, mga senior citizen, kainalang gid bala si tawi na kagwa nga na managkadto sa iban nga lugar, kasulod to sa isa ka mall, kay may ginbakal kita nga importante. May mga senior citizen na. Pero inang mga mapag-grus balaya pa, meaning, but silingon, sila siguro wala sa nga may ginaantos nga masakit sa ila kaugalingon, importante man kuno. Nagmingle man tato sa isa ka senior citizen, nagsay hi man kita ka nagpangamusta. Pero ni-notice bala naton, iba naton nga mga kauturan, ang ang paggamit gidya sang facial mask. Na? Kinanglan hustuhon ginaton ang hustugin ang proper gid nga pagsuksok sang facial mask nga kinanglan nagatabon gid sa aton ilong sa puno sang ilong naton pakadto diri sa aton sag-ang importante gid ina. Bako magsulod pag kundiin may ara iya nga iduho lang isa kapala do sa gwardiya, sprayhan man sang gwardiya sang sang alcohol
Ahay, kumuson lang ang isa kamot kay wala nga kamot may ginauyatan. Hala, siling ko amuna, na? Tiyan mo na kay tista, way galagaw, kahit hindi man kita pwede, kabalugig ka mo sina, na? Pero nakita bala naton, gani liwat dugang naton nga pahinumdum, kung magkadto ka mo kundiin, kag kung yes, sa face mask, social distancing, ang kung magsulod ka mo sa isa ka lugar, kag sprayhan ka mo sa alcohol, ang inyong nauyatan, isulod lang anay sa bag, or sipiton kung pwede, ihumlad ang duwa kapalad. Kag irab gid ang isa kapalad sa isa kapalad, pakadto sa bilog nimo nga kamot, antes magsulod, kag magwa iya sa kundiin man nga lugar. Mga anak, ang inyo gid safety. Sige lang, Tita Wilma, pamati lang tagihapon niya sa mga husto nga mga pamaagi ka magsunod. Ara lang nila sa inyo, pero ang tanawon tabalapit sa ano na subong pit sa Justice Ace. Maligad ini nga si Mana kay Huwebes na subong next week. Isa ka si Mana pagkatapos bulan na naman. Amakon nyo na. Tin July, dasun August, nagahilapit na ang pagsulod sang klase sa mga kabataan. Pagsulod sa klase. Pag-umpisa sa klase sa itong mga kabataan. Kag kung tanawin natin ang number of enrollees, di ba, masobra 20.2 million ka mga students na naka-enroll sa mga public kag private schools para sa academic year 2020 to 2021 inasudo sa DepEd. Di ba lang manubo? Kag saging pagtigayon man nga pre-state State of the Nation Address o Consona Forum, dito man gin-report iyan ni DepEd Secretary Leonor Briones nga may 20,220,507 o kung 3/4 na sang kabugusan nga kadamuon sa mga estudyante ang nag-enroll. Sa 27.7 million ka mga students nga naka-enroll o nagsulod sa klase last year, sa wala pa sang COVID-19, ti mga 3/4 sin 27.7 pero nagasalig sa gihapon nga itong DepEd Secretary nga magalagas pagid sa enrollment ang iban pa nga mga estudyante. So gintala na man ang pagbukas ng klase ano gani August 24, di ba? August 24, pero abi ninyo istorya naton sa mga iban nga mga ginikanan subong palangga pangalot-kalot na sila sang ilabagol. Kay ti kung anong kinanglanon sang kabataan tama gig kabudlay pinakamabakal subong laptop. Ang mga gadgets nga kinanglanon sa mga estudyante gapanghay-hay ang ginikanan Pero mayangot man sina sa pagbukas man sang klase, ang mga canteen kag playground sa mga eskwelahan sirado anay, no? Siradan inaanay. Hindi pagpasugtan sang gobyerno ang mga canteen kag playground nga magabukas ina sa August 24. Kag sa meeting man sang IATF kahapon, July 15, yes, kagabi sa Malacanang, ginpatawag ni Presidente Duterte ang IATF, ang mga miyembro sini, ang mga miyembro sina Tito Wilma, kag didto ginhambal man sang National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer Carlito Galvez nga siling niya ini kon mag-resume na ang physical classes na. Ang physical classes kung magkadto na gid ba lang kabataan sa eskwelahan sa mga lugar nga area sa idalom sang MGCQ or Modified General Community Quarantine pareho sa aton. Bawal anay, hindi anay pwede ang canteen kag playground kay tungod nga kinahanglan padayunon ang physical padayunon. Hindi naton paghimuon ang physical contact para sa mga estudyante. Kay nga may tsansa na sila iya nga mag-inistoryahanay, maglagsanay, kag mag-dinisuganay. Siyempre, magluwas kung maghampang, singgitanay pa, ang pagtalsik pa sang ila sinilaway. Nga posible amo man amangin rason sang paglaptas sang COVID-19, di ba? Kag makaangkon man sang one way in, one way out para hindi magsugat anay ang mga estudyante. Ina, kung ipatuman na ang ano ganito, physical classes. Di kabaluman ka, balpagini Galvez, sa mga estudyante iyang
mga may kwarta ang ginikanan, mga nag-eskwela sa private schools, di ba? Kag makasarang iya, ti arae, na pabilin sila sa mga dorm, kag kung mapabilin sila sa dorms, posible, ipaidalo na sila sa PCR test. Kag hindi anay pagpagwaon sa tagsa nila ka dorm, dira sila anay pahanugutan nga makatuon. O, pila lang ina ka mga info nga ato nahatag, no? Kag kabalugid kita ang epekto sang COVID-19 nga ini. When we say pandemic, di ba? Pandemya sa bugos na ni nga kalibutan ang apektado. Damo sang mga negosyo nga nagsilira, damo man sa mga trabahante nga nadulaan sang trabaho, no? Linibo-libo iya. Dugangan pa sang masubo man naton nga balita sa aton mga upod man sa trabaho sa media. Ha? Ang mga empleyado sa ABS-CBN nga apektado man, ti mag-aumpisa naman sang retrenchment sa mga empleyado by end of July. Ha? More than 11,000 ka mga empleyado, hamakon muna, dugang ang mga dalagko nga mga kalanan, mga hotel, nagapamuhi naman sa mga tao. Sang nagligad to, ang isa ka airlines ng Cebu Pacific, nagpahayag man nga magbuhin sila sang ila sini nga mga empleyado. Ang masubo yung American Airlines, iniya international, di ba? Ang American Airlines, 25,000 gidya ka empleyado mo nan. 25,000 ka mga empleyado ang makakasaila sini obra umpisa October 1. Nagpadala na sang memo sa ilang mga empleyado ang American Airlines Chief Executive nga si Doug Parker kag ang president sini nga si Robert Isom. Kag nakasaad sa ila sini memo kinanglan himuon gid patigayunon ang layoff tungod kinanglan magpatigayon sila sang cost cutting na tungod sa epekto sang pandemic nga COVID-19 sa ekonomiya. Kalakip sa mga maapektuhan nga sang layoff sang American Airlines, 2,500 ka mga piloto, 9,500 ka mga flight attendants, 3,200 ka mga maintenance staff kag 1,000 iya nga reservations agents. Tina maging effective October 1 tungod ang mga US carriers nga nagbaton sang government aid sa idalom sang CARES Act, hindi iya pwede nga magkakasang empleyado until September 30. Last week ang United Airlines nag-announce man gali sila. Wow, subo pagidya gali, no? Sang pag-announce last week sang United Airlines, 36,000 gidya ka mga empleyado nila ang madulaan sa trabaho. So, picture out tabala. Na? Ina, makasiling na kita whole world na, di ba? Maapektuhan sina. Kita diri gani sa Pilipinas. Diyos ko, ano na lang kita sininan. Amo na nga, kung hindi pa kita maghalong, kag hindi pa kita maghimo sa mga bagay nga para sa aton kaluwasan, damo gid kag pati nagid kita ang magaudod nga magaudod sa aton sa sitwasyon. Kinahanglan. Okay, ato na naman tahong nga lalentunon para gid sa tanan. Ari lang ho. I'm glad there is you from Jack Jones. In this world of ordinary people, extraordinary people, I'm glad
ang aton isa sa mga matahong nga lalentunon nga ginpabati sa inyo karon nga hapon. Gani sa aton dira mga yang once sila ya maka-recall gid sa sina nga ambahanon kag maka-relate gid. Anyway, sa aton man mga late tuners dira nga nag-upod sa aton sa ilang mga radyo 684 kHz. Hi and hello. Asa nag-upod man sa aton sa FB Live pagi sa Facebook Live. Basta siling tagani basta may data lang kag open ang imo Facebook account. Ada sa Action Radio Bacolod pwede kita nga mag-updanay live na live tugtugtak na stress. Pwede man sa amon website, log in lang kamo sa www.actionradiobacolod.com.ph. Kag sa YouTube naman, pwede ninyo ma-search Action Radio Bacolod. This is my life. Yes, of the night, gihapon kita ni Tita Wilma. Sa inyo mga greetings, yes, pwede gid type nyo lang dira kay amon ina basahon sa kutob sa amon malabutan man. Naman ito yung text hotline 0938-225-5017. Relax lang, magabalik si Tita Wilma pagkatapos sini. Ang Pride with Fabric. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ganyo ang makaksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon. Action Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Safe Hand Challenge agud manginhanda sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay nga pamaagi aron protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2019 ug ang COVID-19. Isa sa mga pinakaimportante ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig ug ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot nga rekomendado sa World Health Organization. Una 57 Action Radio Philippines Standard Time. Siyempre, Tito Wilma. Ang eton man ni Dr. Alfred sa Pure Mangosteen. Ang eton Dr. Alfred. Dukto sang Dr. Alfred's nga himo halin diri sa Pilipinas nga may US, Philippine FDA seal of approval. Kag 100% organic. Tandaan tagid ha. Ina siya, no? Kung may problema ka mo sa pulmon, very good gina siya, no? May B complex, may araman B1 para sa reflexes kag ang B6 para sa pagpabakod sang imo baga para malikalikaw ikaw sa ubo. Nan. Ang B12 absorption sang sustansya halin sa iton mga kinahanglanon sa lawas na very rich man sa vitamin C amo ina ang nami sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea sa tanan gid nga produkto sang Dr. Alfred's kay natural siya, 100% organic, wala siya preservative, wala man acid kag wala iya sang caffeine. So ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea nami na siya gamiton kada agaman, no? Huluman mo sa mainit nga tubig 3 to 5 minutes tabunan antes mo ya imnon na pwede mo pa ina ma-share sa bugos nga pamilya kay magamit mong isa ka tibag sa tubtob 1 ka litro nga mainit nga tubig na mabakal nato ng Dr. man sa amon sa siyudad sang Bacolod ara available sa tanan nga Wakong Chinese Drugstore kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy ara Web Action Radio Philippine Standard Time kay Andrea Amanda Jaime, good afternoon. Hello, Tita Wilma, watching in Canlaon City. Gwit lang ko kay Nanay Iling kag Family Gallego. Halini na kay Tirol Dizon, Jean Marie, salamat man. Kay Jean Officer, good afternoon, Action, Tita We, monitoring always. Yes, I know. Kay siyempre din naman sa pamilya Kabatas sa Canlaon City sa Barangay Masulog mayong hapon lang dirag. Kay Inday Shine Shy, kay Nini, of course, kay CS. Salamat din sa inyo. Rosalie Riteracion, watching live from Kabangkalan. Kamusta lang sa mga taga Kabangkalan dera. Sister J, yes, is J, good afternoon lang sa imo, keep safe. Na? Kag, syempre, Tito Wilma Araman, si Inday Jana May. Good afternoon, salamat sa pag-upod kay Tito We. Karon nga hapon man ang Kaylee, good afternoon man. Kag kay Mama Mayor, dira mayong hapon, Mama Ek. Magapamatigid kami di sa Paglaong Village, Barangay Mansilingan, Bacolod City, Nining Munies, Guarinio family, kag Rollin, Guarinio. Salamat, Gid. Okay. Hi, Tito Wilma. Please greet to my 2 kids, Mariel and Cherise Bustamante in Binalbagan, Santol, Bugalo.
Sobrang hidlaw na gid ko sa ila. Say hi na lang sa ila. From Eileen, ari ko subong sa Manila, Tita Wams. Okay, halong gid ka mo dira. Kay Tuto Jose mong Calturilla, good afternoon. Alas 2:01 na, relax anay si Tita Wilma. Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubong, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw sa daigdig. ang aton pagkabasahon nga sulat sa sininga hapon, padala ini sa aton na messenger sa nagapatawag kay Christina. Si Christina. Dali lang. Arito din ang iyang mensahe. Pero antes ko man basahon ang sulat diri ni Christina, no, sa inyo dira mga palanggang mga tagpalamatikon kamuman, luyag mag-share sa inyong mga inagihan sa kabuhi o kon problema nga inyo man ginaangkon. Pangayon sa personal opinion and advice ni Tita Wilma, pwede man nga makuhaan leksyon sa iba naton nga mga kauturan nga nagaupodtag sa kahapon diri sa This Is My Life or makabig Manila bilang inspirasyon, pwede lang ninyo man masend paagi sa social media, Facebook. Basta nga may Facebook account ka mo, search nyo lang ang personal account ni Tita Wilma, Wilma Antupina Sugaton. May send message dira nyo lang ipadala. Kay mabasahan man ina ni Tita We. Ginaamat-amat, ginapasunod man naton. Okay? Irina, Tita We, ang sulat ni Christina. Hindi niya tutuod nga kwan. Hindi niya tutuod nga ngalan. Kailain man ang iya sini account name o nagbalis ka na. Ang iya sini nga sulat nagasiling, Dear Tita Wilma, pangamusta lang sa tanan nga nagapamati sa This Is My Life kag sa imo man. Tita Wilma, kung ang iban may istorya kag problema sa ila kabuhi, ako may araman. May ka-live-in ako, tita. Tawgalan siya kay Justin. 7 ka tuig na kami nga naga-updanay. Kag-abi ko anay, forever na ang amon relasyon. Tawgalang ako kay Christina, 32 years old. Tita Wilma, certified ako nga dalaga sang maangko ni Justin. Pero wala kami nagpakasal. Kay bulag siya sa iya asawa, kag wala maanold ang ila kasal. Sa amon pagupdanay, nakaduha kami kabilog nga bata. Ang amon kamagulangan, maga 6 years old na. Ang iya istorya, Tita Wilma, sa akon, damo langgid nga reklamo na tungod sa iya asawa. Hambal ni Justin, tamaran kuno iya asawa kag irresponsable. Gani sanggin pangaluyagan niya ako. Ginbaton ko man siya, primero naluoy lang ako sa iya. Tungod sang iya sitwasyon. Nag-upod kami sa isa ka bubong kag sa kadugayon,
na-develop man ang love ko sa iya. Buot siya, tita, responsable, kag loving. Nasubuan man nga ako sang iya istorya natungod sa iya asawa. Nagdugang nagyed ang akon na batsyagan sa iya. Pero wala gid ko nag-expect nga makaisa, nakibot lang gid ko sang ginhambal niya sa akon nga balikan niya ang iya asawa. Dugay nagali sila nga tago nga nagakita ay Tita Wilma kag nagbalikay sila. Nagpangayo siya sang sorry sa akon kag nagpromise nga sustintuhan ang amon duha ka bata. Pero hindi ko kabalo kung ano ang himuon ko. Wala pagid ko kasabat sang iya mga ginpaghambal sa akon tungod kasakit, Tita Wilma. Nagaluha ako adlaw kagabi sa iya pagbiya sa amon sang amon mga anak. Subong, Tita Wilma, nagalibog ang akon ulo. Kung ano bala ang akon dapat himuon sa akon sitwasyon. Naluoy ako sa akon duha ka kabataan. Tita Wilma, nagapamati lang ako sa imo matugda sa akon. Salamat sa pagbasa. Christina. Okay, sa aton letter sender, sa aton tagpadala karon nga hapon nga nagpatawag kay Christina, sa imo, madamo gin nga salamat kag maayong hapon man. Masakit man ang nangin kapalaran mo sa patag sang paghigugma, pero natabo na ina. Wala, nakita sang mahimo. Ang masuggest lang gid ni Tita Wilma sa imo, abi mo kun ano, magpakaisog ka. Magpakaisog ka, magpakabakod ka, kag magpaningwa ka para sa imo duha ka kabataan. Kay nga, kung ipakigbato mo ang imo gugma kay Justin, batok sa iya asawa, anong matabo, girl? Wala. Kay nga, bisan diin mo pa nga korte dalon ang kaso, pierdi ikaw. Kay nga, legal nga asawa ni Justin ang iyagin balikan. Abi mo day, pasalamat na lang ikaw, na? Pasalamat na lang ikaw nga wala ka mo ginakusar sa iya asawa. Ano, adultery kan kabinage? Nan. Mayon lang kay wala ikaw ginakusahan sina. Nga kuntan awon gidya bala inday Christina. May mabakod siya nga ebidensya para pasakaan kamo ni Justin sang kaso. Nga nag-upod kamo sa isa ka balay, nga nagbunga ang inyo pag-updanay, na pamataan ikaw ni Justin. Dako-dako inang ebidensya. Gani suwestyon ni Tita Wilma sa imo, hindi ka na magpangalisod. Ha? Hindi ka na magpangalisod, hindi ka na magpakaisog pa, kundi magpakabakod ikaw. Magpakabakod ikaw, magpasalamat ikaw, kay nga nagpangako si Justin, di ba? Nagpangako si Justin nga sustentuhan ang bata niya sa imo, duha ka bilog ina. Amo nang siling bala kong kaisa. Magkasiling pro ihambal ko ni day, hindi man sa nga ginabasol naton ikaw, pero kung tanawan naton ang piyak nga bahin sa imo istorya, may sala ikaw, di ba? May sala ikaw kung nga amoy nang natabo sa imo kabuhi. Kabalo ka sa primero, may asawa siya, nagbulagay, nagabulagay, wala ma-Arnold. Huwag ginagsulod sa pensar mo nga mabalikay sila, pero never mind, kay tinatabo na inaari kita sa problema subong.
Girl, magpakabakod ka na lang para sa mga kabataan mo. Itugyan kung madumduman ka sang lalaki, nga sustentuhan, pasalamat ka, kung dabulubudlay, pangayo ka bulig sa iya, kung sabto niya okay, pero manikasog ka gid sa kaugalingon mo. Manikasog ka gid sa kaugalingon mo, nga sarangon mo. Ha? Sarangon mo ang pagpadako, pagpakaon, eskwela sa kabataan, kag pabistihan ng mga kabataan, hatagan sa maay nga palabuton ng kabataan. Wala na nabasulay, no? Natabo na ang dapat matabo. Kabigan na lang nga isa ina kadako nga leksyon sa kabuhi mo, nga hindi na dapat masulit pa. Kabay nga ang imo man istorya sa kabuhi, mangin leksyon man sa iban. Hindi lang babayi, hindi lang lalaki. Na? Nga sa paghigugmaanay kay sa pagdesisyon nga mag-updanay sa isa ka bubong nga wala sang kasal, kinanglan hibaluon yung gid-anay ang padulungan sang tanan, kung bala anong maayo para sa imo, para sa iya, para sa inyo. Man kabudlay, kung magpadaso-daso sa pagsulod sa isa ka relasyon, nga wala ka kabalo kung anong padulungan. Kinahanglan, hinay-hinay lang. Halong sa pagsulod sa anuman nga klase sang romantic relations. Para wala kayo maghinulsunan. Di ba sila man ang kisa tawi, bahala na yan. Importante nga, nangin happy ko, natagaan ko sabat ang akong balatsyagon, nangin happy ako. No, hindi ka magpakabulag. Hindi ka magpakabulag sa kamaturan nga nakita sa imo mga mata, pero nagapabulag-bulag ka kang nagapabungol-bungol sa kamaturan, kay nga nagatumbo-tumbo ang imo dughan sa imo nabatsyagan, sa babae o kung sa lalaki nga imo naluyagan, nga kabalo kagid sa laina. Kung ara ka nagidman sa mong sinang sitwasyon, hindi paulihi ang tanan sang pagbago. Diba? Tanan kita may kahigayunan sa pagbago, basta ato ni nahinulsulan sang hugot, magpangamuyo kita kang magampo, kag magpangayo sang guidance sa kahitaasan, nga buligan kita sa pagbago sa sala naton nga ginahimo. Wala sa makabulig sina sa aton, wala sa may makahimo sina para sa aton, kundi ang mahal nga Dios, ang kahitaasan, kag kita man mismo sa aton kaugalingon. Halin kay Basil Valdez, you.
para sa imo duha ka kabataan kabiga sila nga inspirasyon. Dira ka maghugot sang imo kabakod kag kusog sa pagpakig-away sinang imo balatyagon nga dapat malampuwasan mo upod man ang pagpangamuyo kag pagpangayo sang grasya halin sa makaako. No? Sa mahal nga Dios nga hindi ka pagpabayan. Amo lang gina girl, na? Alas 2, Justice Ace Action Radio Philippine Standard Time. Tita White, good PM. Musta greet ko lang upod ko sa office si Tik Boy. Diri sa Triumed sa Alihis. God bless. Vincent Chavez, good afternoon. Kag kay Miss Heaven Heaven, nga nag-upod man kay Tita Will makaroon nga hapon. Salamat sa imo. Kay Miss Margie Haniva. March, good afternoon. Salamat, Gil. Kag syempre man, Tita Wilma, never mind, karon na lang na. Mang aton ay celebrity Kojic soap, Tita We. Ang aton celebrity Kojic soap, para man sa iton mga kauturan, nga conscious sa ila skin. Kung gusto ninyo mangin mahamis, mangin mahamis, maputi, malumok, kag looking young imo sa skin, yes, mag-celebrity Kojic soap ikaw. Kaya nga ang celebrity Kojic soap kag inabalang mo naga itom pagid sa imo siko nga do kabudlay papution sa imo tuhod nan sa imo underarm or sa imo ilok sa imo bukong-bukong sa tiil kung nagapunggo ka naga-cross ang imo nga tiil na dibla itom ka magsuksok ka chinilas kalaw ay lantawon gamiti ina sang celebrity Kojic soap. Gusgin nga lawas, ipabilin mo sa sulod sang 2-3 ka minutos antes mo bunlawan. Unahon mo gid ang imo sini guya. Na? Kag syempre, pwede naton inamabakal sa mga butika, tsindahan, diri sa siyudad sa Bacolod, kadira man sa inyo, tag sa kalugar. Diri sa siyudad sa Bacolod, Tita Wilma, ari lang sa tubang kagkilid sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital na kag dili man sa idalom sa Action Radio sa Jax Marketing kay Miss Eva Sangco. Benji Dioso, good afternoon kag kay Miss Girly May atong ang thank you so much. Tita Wilma magabalik pa pagkatapos man sing pila ka mga importante nga mga pahibalo. This portion. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa
upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa Naman sakit. sa kwarta, kung gusto nyo gid cash, kag gusto ninyo mag-loan, ano man yung klase ng loan, real track loan, ano pa ganyan klase ng loan, pwede ka mo interest. Babasta nga kompleto ang inyo gani nga mga requirements, madasig ang pag-process, madasig man ang pag-approve. Try nyo. Maayo gid ang kung na mag-loan ka mo, pwede ka mo makabisita man dito sa ila sini opisina nga nahamtang sa corner LN Agustin Drive kag Lopezina Streets, Bacolod City. Pwede ka mo kung magsakay ka mo di pa sa ingon sa lakyan wala pa shopping na kay going to shopping ang
Golden Sand Finance Corporation. Pwede man ka mo magka-contact, may cellphone number man sa 0925-708-8424 sa landline. Pwede man ka mo magkatawag sa 434-8788 tukon sa 707-6730. Yes, Tita Wilma. May mga branches man sa Bago City, Kabangkalan City, Silay City, kag Victoria City, ang Golden Sand Finance Corporation. Sa Dumaguete City, pag Tita Wilma, may ara pagyan. Yes. Gani sa inyo man pagkinahanglan sang kwarta, kag gusto ninyo mag-loan, labi na, pabukas ang klase kinanglanon sa mga kabataan, or sa inyo man mga negosyo. Okay? Nga daw hindi ina siya maghalindera. Namin ni siya. Kag alas 2:26 Action Radio Philippine Standard Time, makadto na si Tita Wilma sa aton i-share sa inyo karon iya nga hapon. Your eyes in the morning sun, I feel you touch me. Okay, ipambit ni Tita Wilma karon nga hapon. Ining sa aton bala mga kauturan nga baw, ha? Ining abita lawas talang bala ang nagabatsyag sang stress pating mga mata naton, di ba? Pero abi ninyo ma-share ni Tito subong nga hapon amo ning mga exercises ang aton mga mata para makakas ang stress kag pagpa-sharpen sa aton memorya kag pahamok sa aton tulog baw. When we say tulog, ano man ang nakaon mo, ano man ang nainom mo nga wala ka katulog kagabi na. Now, may ara kay mga techniques na nasiplatan ni Tita Wilma. That's why nga share naton iya sa inyo sa sininga hapon. Kay ara iya may natural way. Ha? Kita nga mahimo para nga mahanas ang aton pamensaron, para nga mag-abtik ang aton memorya kag panumduman, makatulog ikaw sang mahamuok, kag hindi ka ma-stress sang sobra. Paagi lang sunod sa pagtuon sa paggamit sa mga exercises sa mata. Kay ina na diskubrihan paagi sa EEGs, letter E, letter G, kag yes. Ano inang EEGs tawe? Amo inang electroencephalogram. Isa ina ka test nga makadetect sang electrical activity sa aton utok. Gamit ang magamay metal nga disc, amo na natawag nga electrodes, nga i-attach diri sa aton ulo. Te ang na-share dira, gin-explain na ni Dr. Marimac ni Professor Ruth Proper sa Marimac College. Si Professor Ruth Proper, isa ina siya ka psychologist na. Ang rason, ang optic nerve, direkta ina nga nagakonect sa aton utok. Gilayon niya nga ginapaabtik ang pagka-alerto naton, ang pagka-alerto man sang aton panumduman, kag ang kalipay paagi sa simple lang nga hulag sang aton eyeball. So sa pisapom lang papasigawan makayuhom ka, di ba? Ba ikaw yo tawe hindi kan may mga paagi bala nga maka-benefits mabinipisyuhan man naton ining latest scientific iya nga pagpaagi sa scientific nga pagtuon ining EEGs nga ini para nga mas maging alerto. No? Okay, number 1, para mas maging alerto ari titawe matulok lang gid ikaw sa isa ka bagay. Focus ka sa isa ka bagay nga ang kalayoon niya sa imo is 20 feet. Kaya nga pakita sa pagtuon nga ang pagtulok sa bagay nga may 20 feet ang kalayoon within a second, sa isa lamang ka segundo, kag pagkatapos nina tulok ka sa isa ka bagay nga mas malapit pagid sa imo, nga sa diin dira amat-amat nga nagaumpisa nga mangin responsable ang imo utok, nga mangin alerto kag mangin active. Gani kung matalupangdan mo ang imo kaugalingon sa pagbugtaw mo sa aga, nga daw nagakaurungan ka, kag nagatulog ka sa malayo, inasugo mismo sang utok mo para sa pag-umpisa, sang pagka-active sina.
aga pa lang na. Tiyan mo man na ganing ginambal man sa nga mga instructors sa ilang mga student driver nga oy gamiton nyo ang trick nga ina para nga hindi maglingin ulo nyo samtang nagamaneho ka mo na sa mga drivers da be na himuan ninyo ina sa pila ka beses tubtub nga mabatyagan ninyo nga mangin alerto ka mo na kag ina iya maka sa sina maka-relax ang iban pagid nga mga muscles sa aton sini mga mata kag ina man ang perpekto nga pamaagi para nga mabatuan nyo ang katuyo samtang nagamaneho ka mo. Ilabi na gid kon, ara pagid kon magatubang ka mo sa computer, nga masiling bala gusto mo mangin alert ka, kag hindi ka magpiyong sang imo mga mata. Am naglitulo ka, within a second, silent mo daw. Oo na, tinawe. Gets ko na tawe. Okay, kag para pagid mas mangin creative ikaw. Ang himuon mo naman para nga mangin mas mangin creative. Tulukon mo ang right side pa ibabaw. Isa ka bagay sa right side tulukon mo siya pa ibabaw na. Shall we say abi na talupang danyo mga bata abi nga tulok no sa tuo nga bahin pa ibabaw. Kung sila ang gusto iya nga maghimo-himo sang istorya. Na-notice niyo na? Ang bata bala, ina tungod automatic nila nga ginagamit ang parte sang ila utok para nga makahimo sila sa mga hilimuon nga gusto nila o kon makasulod sa pensar nila dayon ang ideya nga gusto nila himuon. Amo nang humble sa psychologist na si George. Kaso mahimo mo man inang mga bagay nga ina kun may paminsaron ikaw nga solusyon sa imo problema. Okay. Mamensar ka sa mga istorya nga pwede mo maimbinto. Ay, oo, basta maayo lang. Pero take note, ang ina nga action para sa mga right-handed nga mga tao. Kung ikaw naman ang left-handed, simple lang himuon mo ina. Siyempre, sa piyak man nga bahay ni, sa left side man di ba? So, tuo instead sa wala, instead sa tuo, vice versa lang. Kaya nga ang aton sini brain hemisphere, ay man opposite bala ari sa piyak kag piyak ang tuo sa wala sa tuo di ba mo na siya kag nami pag dining pangbato sa stress tulok ka lang sa isa ka bagay focus ka sa isa ka bagay ituon mong imo mga mata sa isa ka bagay pareho sang picture abi ara sa dingding tulokon ta o kun sa tanom tutok ka lang dira. Concentrate ka lang sa pagtulok dira. Kay suno kay meditation expert Liza McKay, kung makafocus ikaw sa isa ka imahin, nagagwa sa utok mo nga, nagagwa bala ang nami nga alpha waves, kag magpareho ang waves nga amo iya ang magahugot o kung magahigop sa imo para nga makatulog ka man dayon ay sa hindi makatulog. Para makatulog ka man sa mahamuok, siling nila tulog ka sa kisame, siling nila isip ka, ariho, tulog ka sa kisame, samtang naghihigda ka, piyungon mo mga mata, pagkatapos pagpiyong sa mata mong eyeballs mo sa sulod, pahulag-hulagon mo, palibuton mo balang imo eyeballs, samtang nagapiyong imo mata, bisan diin man imo imagination, kag tulok ka sa isa ka bahin sang imo siniagtang nga nagapiyong imo mata perti nga mga abilidad ang ila no kag ara man na record man dira sa EEGs nga kun ang mga mata tulok nga daw nagapabalik bala sa imo siniagtang isip ka naman pabalik from 100 hinay-hinay pa idalom na ginhawak ka sang madalom kag ihambal mo nga ihambal mo ang numbers pa idalom nga relax na relax ikaw sa tag sa ka numbers, let's say 100 99 90 nan kay hindi mo na mabatyagan makatulog ikaw try ta na abe no para makadumdum ka man sa isa ka bagay kinahanglan tulog ka man sa ibabaw sa walang nga bahin nga suno man sa brain scans ang paghulag sa mga mata sa wala pa ibabaw nagapa-active man sang parts nga aton utok nga among responsable iya sa visual memory naton na mo ka lang tamo ka lang tawi sang nabalaan pero at least ang ako lang da point bala kung hindi ka makatulog ara lang isa na mo lang na ako niya dira nga gusto nga i-share sa inyo isa lang gid ka bagay
Piyungon mo mga mata, pahulagon, palibuton mong imo sa ni eyeballs, kag tuto ka, diri sa may agtang mo na, pero piyong mata mo. Na. Tapos ano to gani? Isip ka from 100, hinay-hinay pa idalom. Okay, try ta na. Alas 2:25. Action Radio Philippine Standard Time. Si Tita Will mo magabalik aton horoscope pagkatapos ni. Sample. Yung banwa, mabugaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo,
Dayon action. 41 Action Radio Philippine Standard Time. Ato na ni Dr. Pinoy Squalene Capsule, 100% Grace Pharmacy kag sa tinanman nga da Generics Pharmacy. Yes, kay Erwin Gonzalez Tituwe. Yes, with Coco Franco. Dida sa may baryo maaw, salamat man. Kay Turco Dionco, kay Bia Jonathan, kay Marlene Diaz, kay Jocelyn Calamaan, Lorna Termil. Mayong hapon lang, kay ninyo dato. Araman si Arnaldo na si Tayat Hinada. Salamat God, pamati gid kami diri sa Villamonte, Tito Wilma. Sa inyo dira baw hindi ko gid kamo maisa-isa kay ho. Ang aton horoscope nagahulat na. Gani relax kamo para man sa aton sani horoscope. Para karon nga adlaw, syempre, happy birthday anay sa mga kauturan naton nga sa ulog sang ilang kaadlawan karon nga adlaw. Happy birthday! Kay Helena Bacaw ko, manang Helen, bata mo o ikaw? Kay Helena Bacaw ko, happy birthday today. Kay Tuto Ronron, kay Kim Antupina, happy birthday to you. Kag happy birthday man kay Justine Zachary. Dada sa may, bagada kay naka-online sila. Sa California, yes, happy birthday to you from your loving mom. Happy birthday, Justine. Kag happy wedding anniversary man, Tito Wilma, sa kay Robelyn Villaganas. Nalipat ko Villaganas, no? Yes, Nasasario. Ika-25th year anniversary na nila, di ba? So, happy wedding anniversary. Ato na horoscope, unahon na ton, ang zodiac sign nga Cancer. Ang mga Cancer, amo ining mga natawo, Hunyo 22 to Hunyo 22. Ikaw, Cancer, hindi ka magpadala-dala sa imo emosyon. Hindi pag itugyan gilayon ang imo pagsalig. Kinahanglan, tunan mo gid anay siyang maayo ang mga bagay-bagay. Kag may dako man nga paglaom nga ikaw ang mangin successful sa paghigugma. Hindi ka man magperma sa anuman nga kontrata kung wala ikaw sa maidid nga pagtuon, okay? Maswerte mo nga mga numero 5, 8, 12, 23, kag 30, lucky color, white. Sa mga Leo naman, Hulyo 23, tubtub Agosto 22, Leo, pakigbatui ang imo na balang kontrola na, ang imo balang kinaiyak or batasan nga inang, kung makita mo, makomento kagid balang na. Ang imo nga ESP kung extra sensor perception makabuligid sa imo natungod sa ginaangkon mo subong nga problema, Leo. 3, 12, Justice siya, 22, kag 35, mga maswerte mga numero, Aquamarine is your lucky color. Sa mga Virgo naman, ang mga Virgo, Agosto 23, tubtub, Setyembre 23. So, mga adlaw, Virgo, makakita ka sang bag-o mo nga makilala. Ti ano mahimo sina abyo si sa akon ano na siya, no? Kung may makilala ikaw, mahatagan man suno sa imo horoscope solusyon ang madugay mo na nga ginaproblema. Anong ginaproblema mo? Mga maswerte mo nga numero 4, 14, Justice Ace, 23 kag 28. Butter yellow is your lucky color. Sa mga Libra, yes, Libra, Setyembre 24, tubtub Oktubre 23. Libra pamati,
may ipangabay sa imo ang imo ginapalanggan. Kung ano man ang iya ginapangabay sa imo, dapat hindi mo inapag-idalok sa iya. Ha? Kay nga, kung hindi mo mapasugtan, amo inang halinan sang paglain sang iya buot sa imo. Gets mo, Libra? Kag kung may mo, hindi ka na mag-entra sa mga chismis-chismis dira, ha? Mga maswerte mo man nga mga numero 4, 15, 20, 29, kag 36. Your lucky color, orange. Sa mga Scorpio naman, ay mga Scorpio nito, Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22. Yes, Scorpio, kinahanglan magpakatawhay ka. No? Pagkatawhay ka, sa bisan ano nga bagay karon nga adlaw. Kag abi mo, kung magtinguha ka, ang imo ka madugang-dugangan ina. Yes, basta magbakas ka lang. Ilabi na gin ka may maabot ka oportunidad sa imo. Okay, 7, 11, 19, 25 kag 38 mga maswerte mo nga numero. Flaming red is your lucky color. Sa mga Sagittarius naman, mga Sagittarius na tao, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Yes, Sagittarian. Ang imo pagkapositibo sa tanan nga bagay, amo ina makahatag sa imo sang kayuhan, kag swerte sa kabuhi. Kag karon nga adlaw, ipaiway mo man anay ang pagbisita sa isa mo kaabiyan. Mga maswerte mo naman nga mga numero 9, 19, 26, 38, kag 37. Your lucky color is white. Nabatian nato ng unang bahin sa mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope sa karon nga adlaw. Relax lang. Si Tita Wilma magabalik pagkatapos ang atong commercial break. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tinguaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila
makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Action Radio Philippines Standard Time. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Multivitamins Enervon. More immunity, mas happy. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang ining oras ginadulong sa inyo sang Rexidol Forte, abtik banat sa apat. Pwede naman sa complete management sang imo siniatay sang aton sa liver ang aton DTX 5 phytochemicals kag antioxidants. Ina naman pangontre sa paghubag sa ito natay or the liver inflammation. Kinahanglan mintinahon na ito ang pag-inom sa and healthy adlaw-adlaw. Pwede na ito mabakala ang DT sa www.kalusuganyan.ph at man sa Kalusuganyan Facebook page. Sa inyo man mga suki nga mga butika. Kag tandaan lang gid nga authorized online distributors ng DTX 500 capsule amo ang Doc Samaritan Alternative Alternative Medicine and Wellness Center kag ang Klinika de Alternativo Medicina. Yes, kay Tricia Permalan Gonzaga, good afternoon, Tito Wilma. Kay Mama Juliet ginatamyaw niya. Nagapamati gid subong sa imo kag sa imo. This is my life program. Ma'am Elizabeth Malakagamala. Keep safe man, ma'am. Take care. Thank you so much. Ha? Kag magluwasin na Tita Wilma. Kay Sir Eddie Ricafort ang aton sa ni OTTG. Ha? Sir Eddie, thank you. Keep safe halong sa paggas. Dalasang imo siniselekyan. Good luck sa imo dira. Ha? Sa Christine Taxi. Salamat gid kag mayong hapon man sa imo. Miss Margie Haniva and family, salamat man. Kag kay Edgar Pilayong, nagaupod man sa ito online. Yes, kay Miss Heaven, kay Maria Luz Grijaldo Magkunat, and of course, kay Tuto Philip Kent Alonza, guys. Salamat po. Pero kinanglan tapuson tayo nang nabili naton nga mga zodiac sign para man sa iton tag sa horoscope. Pero hindi man ninyo pagkalimtan ng aton sa ni Zenton Plus Gold kay ini ang mas pagid nga ginpabaskog. Ini nga food supplement mas pa nga ginpabaskog. That's why nga ini siya ang mas nga epektibo para sa imo batsyag. Ilabi na kon para sa imo mahigkong imo dugo. Kay nga aton dugo ara din ang aton blood sugar, ang aton cholesterol, tanan nga mga test nga pa nga ginahimo sa aton ara sa aton dugo, di ba? Kung magpa-lab test ka kuan kay dugo, dira na niya din naton mahibaluan ang level sang aton nanari sari man nga ginabatsyag sa aton sinilawas. So kinahanglan mo Zenton Plus Gold kay ining gindugangan sang duga sang amarguso, mangustin, balunggay, ahos kag spirulina. Zenton Plus Gold, pwede mo inamabakal sa imo man mga suki nga mga buti. 14 pesos and 50 centavos ang
presyo sa Zenton Plasco. Di na tagani tawe sa ating horoscope sa Capricorn na kita. Yes, sa mga Capricorn, mga natao Disyembre 22 tubtob Enero, Justin 9. Subong ang tion para tagaan mo man panahon ng mga ginaplano mo, Capricorn. Pero para mapahilayo ikaw sa gamo, self-control, amo nang kinahanglan mo. 2-14, Justice 6, 22 kag 39, mga maswerte mga numero, champagne, yellow is your lucky color. Sa mga Aquarius naman, Enero 20, tubtob Pebrero 18, kun natungod naman sa imo handom, mahatagan ina katumanan kun padayunon mo man ang imo ginaplano. Subong mo man magamit ang imo mga natun-an, Aquarius. Mga maswerte mga numero 10, 15, 19, 23 kag 29, your lucky color is maroon. Pisces, ang mga Pisces, Pebrero 19, tubtob Marso 20, tandaan mo lang permi nga nagapangibabaw gid ang kadalagaan kag maangkon mo gid ang gusto mo basta ikaw mapisan kag nagapaninguha gani hindi ka magpabaya. Kag kinanglan mangin resourceful ka, kabalo ka mangita paagi, no? Kabalo ka mangita paagi sa pagpagigbagay sa imo isig katawo. Yes, Pisces. Mga maswerte mo nga mga numero 2, 7, 10, 14, kag 28. Your lucky color is magenta. Sa mga Aries naman, Marso 21, tubtob Abril 19, Aries, ano man ang naging problema or ano man ang naging problema sa nakaligad, tinguhae kay makakita kagid solusyon para dira. Karon nga adlaw, halong ka man sa imo pagpakigbagay sa iban nga mga tao, ilabi na sa bago mo nga makilala, kay basi balahaw, mapatalang ka or maintuan ka. Mga masuwati mo man nga numero 6, 14, 18, 26, kag 32. Lucky color mo, magenta. Sa mga Taurus naman, ang mga Taurus na tao, Abril 20, tubtob Mayo 20, kung anong nabatyagan mo, Taurian, karon nga adlaw, hindi mo pagpawalaan. Pa-check up kagid gilayon, ha? Kaglikawan mo man ang mga chismoso, kag mga chismoso para wala sang gamot. 7, 14, 24, 31, kag 41, mga maswerte mga numero, fuchsia is your lucky color. Yes, Gemini. Ang mga Gemini naman, mga natao, Abril 21, tubtob Hunyo 21. Kinanglan, pasensyoso or pasensyosa, kakaroon nga adlaw, Gemini, kay nga lipot pasensya mo, subong mo na dali ka mapikon, gani, kinanglan ipangibabaw mo gid sa kaugaling mong imo, pagka matinawhayon. Inang mga sunluganon, inang mga nuga panggarit-garit, apabayid, sila hindi, sila pagsapaka, maubos gina. Okay, mga maswerte, mga numero 1, 5, 21, 24, kag 44. Your lucky color is hot pink. Nabatihan na ito na itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope sa karon niya nga adlaw. Diba, Tita Wilma? Kag, syempre, ang ito naman, anay, padasing mo sa itong oras, relax na anay balatawe, oh. Kay, Ands Veles, good PM tawe, greet ko lang the family ko sa McKinley Bukid, si Liza T, nahidlaw, nagid ko dira, kaso stranded pa ko diri sa Manila, ay, po, sila hidlaw man sa imo. Yes, Novi Valencia, Subaldo, galing ka nga itong oras, dear, ginalagas lang natin kay Nining Malu, ha? Happy listening. Salamat gid sa pag-upod kay Tita Wilma karon nga pon. Sir Dom Surtis, salamat gid kay Sir Edwin, hindi na takabaluhaw. Edwin Pineda. Impunto los 3, ang ito na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water,
which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Dr. Alfred's Green Coffee ay double action antioxidant. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagamit ang mga aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon! Bravo! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Oratio Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanan sa pagpangayo sang imo panabang batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19 nga nagutas sang kabuhi kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Magdamugin nga salamat sa itong sini mga palengke nga mga tagpalamati. Ay, hindi ba nato na pagkalimtan natin Dr. Alfred's na Mangosteen Choco with Stevia, ini produkto sang Dr. Alfred's nga may Philippine Beef Fud kag USFDA seal of approval, 100% pure mangosteen natural kag 100% organic. Pinaka the best ini sa iton mga kabataan kag sa mga nagaedad 60 and above. Nagapaalerto sang ila sini mga paminsaron kag namin isa sa mga Iloy man. Sa mga Iloy nga para nga nagapasuso sa ila kabataan para hindi kamo yadama gid kadako, hindi man kamo tama gid kaniwang. Inom kamo sa Dr. Alfred's sa Mangosteen Choco with Stevia. Kay ni kompleto sa proteins, vitamins kag minerals nga makasiguro kag nga natural, organic kag wala sang preservatives. Mabakal neto ni Dr. Alfred's Mangosteen Choco with Stevia sa mga balaligyan dira sa inyong lugar, sa mga butika kag diri man sa amon sa siyudad sa Bacolod, ara sa tanan nga Sincere Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kag ara man sa tanan nga Wakong Chinese Drugstore, sa tanan nga The Generics Pharmacy. Sa Sinigabayan City to Wilma magapaalam na, pero ang ito naman Bible verse of today ibilin sa inyo halin sa Psalm chapter 91 verses 1 and 2. It says, "Whoever dwells in the shelter of the Most High will rest in the shadow of the Almighty. I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress, my God, in whom I trust." Madamugin nga salamat, pasensya sa wala gineton malabutan nga mga mensahe. Buwas naman, standby sa matahong nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!